Philippine Standard Time, las 8:01. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Salawat na good morning, mayong aga naman bakulod kag Pilipinas. Siyar kita sa Huwebes kapag pangalagad sang inyo sa ning palatuntunan. Aksyon Hotline. Action Hotline, pizza 5 na kita sa bulan sang Enero tuig 2023 sa ngalan sa gihapon sang regular nga anchorman Action Art Hopon. Ako naman Action Marlon Hirovaya. Aksyon Hotline. Una ining Huwebes sa sining bulan sang Enero tuig 2023. Kamusta ba lang ato sa mga kaaksyon din mga bahin diri sa Pilipinas, Luzon, Visayas kag Mindanao, kag sa Coto balabutan sang signal sang DYEZ Action Radio Bacolod. Mayad ang tiyempo nato no, nagligad nga adlaw mga kaaksyon. Nag-experience kita sang tupa sang ulan, no? Puwerte nga pagbubo sang ulan. Pero pasalamatan natin diri sa Negros Occidental, although nga mayara sang mga lugar nga ginbahaan, pero way sang ginabilin nga dako nga kahalitan. Aksyon Hotline. Hasta kita sa tubtob kita alas 9:30 nga pag pangalag sa sini nga palatuntunan Webes, no? Temporaryo kita nga pangalagad sa sini nga palatuntunan. Aksyon Hotline. Ang inyo ka-aksyon Marlon Hinovaya, ano bala ang mga balita nga dapat nato sa nga pag-sentruhan sa balita nasyonal? Way sang pinakamainit nga balita nga ginahambalan subong kag naghakot ini sang nagkalain-lain na ho nga mga reaksyon, komento kag opinyon. Wala sa iban kundi ining apelasyon, apel ni Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. sa mga full colonels kag general sang Philippine National Police nga magsumeter sang ginatuwag nga courtesy resignation. Aksyon Hotline. Bilang kabahin kuno sang pagtinlo sa hanay sang PNP, sa organization sang PNP sa illegal drug ties, illegal drug activities. Hindi lang siguro si illegal drug nga activities kundi sa iban pa sini nga mga illegal nga hilikuton. Kay man daway na sila guro bla sa rakitan nga pamagi kung paano mapaganhagan ang illegal nga droga diri sa Pilipinas. Kamang tinigid malipod may ara sa mga police general, tagas nga opisyal sa PNP nga abutan nagaling sa likod sang mga ginapalusot nga milyones o kon bilyones pagani kon kaisa nga balor sa illegal nga droga. Aksyon Hotline. Ang pagkabig nila shortcut ini kuno sa cleansing sa PNP. Kaya kung hindi ini pagpatagayunon, hindi ini paghimuon, problema sa gyapon ang nasyon sa tuman kadugay nga judicial process sa pag-convict sa mga ginatuwag nga iring officials. Bago lang sila batyago kung ano ka lawlaw sang justice system, judicial process diri sa Pilipinas. Nga abala DILG ang nag-apilar manang PNP
Isa lamang ini sa mga isip-isip ko siyam. Siyam ka mga ginatuwag nga attached agencies ang PNP mo silingon under kung napaydalom sila sa DILG. Action Hotline. Sila na sang Bureau of Fire Protection, ang BJMP, no? National Police Commission, Philippine Commission on Women, Philippine Public Safety College, National Commission on Muslim Filipinos, Local Government Academy, no? Amo na mga attached agencies sa nga DILG, mga kaksunti, ini nga apelasyon ni Abalos niyo, damo reaksyon na batian kag nabasahan ko, mayara sa nagasiling unfair. Hindi patas, no? Kag na makakilibot bla, si Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III, naglaragway sa siring tikang ni sang DILG, very strange. Ano bot silingon? Pinasahi, daw ka pinasahi ya? To broad. Daw isahay bla, lapnagon, daw gin salamat tanan nga mga colonels kag generals. Action Hotline. Yang silin ni Pimentel, mapiktuhan kini mga tutuod ka mga inosente ya? Pati ang mga nag-aobra sang sensero sa ila sa obligasyon nga PNP officials. Unfair. Not logical at all. Hambal ni Pimentel. Kaya hindi man tanan nga police, colonel, kag generals, may kilabtanan sa illegal drug trade. Action Hotline. Sa bagay may punto man sa Pimentel, no? Di ka do'y kawabe opisyal sa PNPs ni, nga maigo sa ring apelasyon o kung panawagan. Ano abi ang masabat mo diri? Mamalibad ka? Laban-laban masugot ka na lang kay base kung maghala ka pa ka lalis, maghala ka pa ka question, pabatok sa siring apelasyon ni, kung basihan tagarit daw mando, ini mo? No? Panawagan, mando, apelasyon. Base maghala ka lalis, base kung dudahan ka ba na, nga ikaw isa sa mga may kahilabtanan sa illegal nga aktibidad, labi na sa illegal nga droga. Action Hotline. Pabangkot na rin kung mag-resign ginmanbi, ini ginatumod ng mga pulis ni, isa bagay magsiling kita nga full pledged colonel, no? Kag general. Ang kalabanan sila naman mga edad na di ba? No? Kay ang iban sila agi man sa madubo nga ranggo mo, antes sila na labot, no? Antes sila general. Ting kalabanan na may mga edad na, ang kalabanan, ang kadamanda, lapit na sa ginatuwag nga mandatory age retirement. Action Hotline. Aring isa pa na rin ka pabangkot to, kung magsumitar ba sila isang courtesy resignation. Ano ang manangatan nila ni? Ang mga aprobar sila, kaya magabaton sang ilang siring resignation, kaya mo si Presidente Bongbong Marcos no? Hindi ba niya si Abalos, kundi si Marcos ni ang maaprobar sa ilang siring courtesy resignation ina kung magsumitar sila. Action Hotline. Ano matabo? Ang matabo nga makonsiderar ina bilang ilang nga retirement, no? Once nga mag-retire gani ka, automatic may ka na matunon nga benepisyo. Unless magluwas na lamang kung ginkasuhan ka kag convicted ka na. Action Hotline. Sino nagambals ni? No? Ang nagambals nga may benepisyo ka nga matunon kag makabig nga retirement in courtesy resignation. Amo mismo, no? Ang pamuno sa PNP nga si Rodolfo Azuren Jr. Tiyang gwa sari kung sa aton pa daw ginambalan ka nga, oy, pwede nga retire ka na lang temprano, pahuway ka na lang, pero kung kompleto manebo sa nga benepisyo, don't worry. Action Hotline. Mo ginang gwa sa uli, duwa kasahi mo nga benepisyo kung benefits ang mabaton sang retired officers. Una, amo nang ginatuwag commutation of accrued leave. CAL. Ikaduwa, outright pension. Tiining CAL benefits ng CAL benefits,
ginahatag ini depende sa available nga leave credits sang PNP officials. Action Hotline. Ang outright pension naman niya amo ning monthly pension nga ginahatag bisan sa mga PNP officials nga mga ginapangato mga kaso pero pending pa kag wala pa sang penal mga desisyon bla. Ina nga pulis pwede gihapon makabato na sang monthly pension tubtob nga wala pa ma-convict sa iya sari nga kaso. Sugpunan tani dugay-dugay. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magtunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay, amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nakulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos, man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga conflex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man message. siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan yung gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidaya nga mabatian yung kung nadala kami o kung wais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basis ko nadala nagig kami nga may gimpamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay. 6 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pabalik kita sa ato sa ring pangalagad 15 minutos nakaligad sa tak ng alas 8 Action Radio Philippine Standard Time. Sugpunan ta ining balita may kantaran sa ring apelasyon sa DILG sa mga full-pledged colonel, police colonels kag generals nga mag-sumeter sang courtesy resignation. Why pa kita makabalo diri kung bala ang ginatubol diri nga mga full police
colonels kag general sumeter gid tanan sang courtesy resignation nila. Bisan pa nga si PNP Chief Azurin na mismo nagsiling nga siya personal siya magkasumeter mo sang courtesy resignation kay Marcos paagi sa kay DILG Chief o kon Secretary Abalos. Kag ang pagsumeter niya subong nga Thursday, ti malantayan tani, isumeter niya plus siya mismo ang nagapanawagan sa mga full police colonels kag generals o kung ginatuwag nga third level officers nga magsumeter man. Bao pilaihan ang ginatumod dari nga policeman? Ha? Aryo, nagligad nga Miyerkules o kahapon lang ang DILG mismo nagsiling nga mayara sang 300. Akin nyo yan, no? 300 ka mga ranking officials ng PNP ang involved sa illegal drug trade. None. Munang pinakarason, no? Basi isa sang pinakarason nga ang illegal nga droga hindi madula-dula diri sa Pilipinas. 300 gali ka mga ranking officials. Di sa magsiling ka ranking officials pag-as ka opisyal na sa PNP. Action Hotline. Di ko na kao hindi ranking official. Areglas na lom. May kilala kami nga, oy, Regleho, muna sa nagapalusot illegal nga droga, mamato-mato ka operate, hindi. Kabalon mo ranking official mo. Action Hotline. Ari lang le, ugaling ka mo naman na subuan natin di. Kaya ang iban kung tanig nga gusto pa ya magpangalagad, mapilitan gali diya mag-resign ka magpaway sang temprano pa. 300, doon mo damo na mag-amo ni mo. Ako kapati ko, nga may-ari gidya, kag piyo ko may arasin zero gidya, nga police ranking officials, colonel mga kon general, nga nagaserbisyo yak wala entra sa anuman nga illegal activities. Action Hotline. Tuman ka malantayan ni. Tiguan ta man abi kon may tiyempo ta dari sa lokal nga makakuha kita sa reaksyon sa pila naton nga mga opisyal sa gobyerno ta. Kay dito sa Luzon, partikular sa Manila, may pila na to ka mga local chief executives. Nagpalayag sang suporta sa siri nga panawagan. Action Hotline. 19 minutos na kaligad sa tak ng alas 8 Aksyon Radio Philippine Standard Time ay ibang nga balita nasyonal padasnan tala niya kay sa Ilohanta sa galayon ang nagabaling na sunaman nga balita lokal. Action Hotline. Unahon tagaling balita lokal ho ang bakulod amat-amat nga ginalikupan sang sang galom hindi ginalikupan na sang baho kay nga damo naman sa masurang way makolekta. Action Hotline. Din ang garbage hauler sa syudad man, IPM Construction and Development Corporation man, nga damlag lang ginpalawig pagindi ang ilasri nga kontrata. Way nagada sa iba now. Action Hotline. Damo sang damo na kita sa nabatian nga mando sang pinakamapusyal nato sa syudad nga dapat ang ginatuwag nga backlog sa garbage collection plus sa nagkalain-lain nga mga barangays, dapat sulbaro na ang panawagan na batian na nato ni nagligad pa nga mga binulan. Nagligad ka mula sa Nobyembre ka dumdum ka mo. Kaya mo man ang sitwasyon ni binukid-bukid nga basura man ara tinumpok kag wagid makolekta sa pila ka mga kabarangayan. Ang IPM ara pa naman ko no. Yang sunod naton di ba na nagpasalig ng i-monitor nyo ang garbage collection sa IPM CDC kada adlaw para nga ma-sure, para nga mapiho nga ang tanan nga mga uncollected garbage ang makolektagid sa Mayo. Action Hotline. Subong libutan yung pila ka barangay damo sa nagtinumpok nga basura, isa dali makaksyon ang samahin sa barangay Banago. Now, i-check tayo dugay kay nasaksihan gid i-action Alvin Guava ang binukid-bukid noong basurang way makolekta sa pila ka mga lugar dara sa may barangay Banago. Ang mga tao nga nagalabay na kunos kilid sa nagatinumpok na basura nagakapilitan gid nga mag-face mask. Nagakapilitan mag-face mask hindi bangod sa COVID-19 kundi bangod sa baho sa basura. Action Hotline. Puslan pang face mask, no?
November 12, 2022, nagligad lang ni ang garbage collection sang IPM-CDC. Natrasar bang to, na-delayed tong pagkolekta nila. Ang rason to ya, may lain ito yung mayong sitwasyon sa dalan. Takad to sa sanitary landfill sa Barangay Filesa. No? Ato ya, medyo may rason to ya kay hindi to makalabay ang garbage truck sa dalan. Tiyan lang man pang ula lang sang IPM sa bisan diin lang kung dito gini ula ya sa sanitary landfill sa Ululaan gid sang basura. Pero babangkot na rin nga abo malik man nga nagbalik ini nga problema ni anong rason naglain na naman dala pa kadto sa landfill aw? Action Hotline. Sige lang kay balon ta dito kadugay kay check ta ang panutuon nga sitwasyon dara sa area sang Barangay Banago kung diin gini in particular nga lugar ini naga tinumpok nga basura ho. No? Okay lang kung tani kung na barangay bla mayara sang kaugalingon nga garbage truck o galing katabo kon kaisa nga ti ang garbage truck adlaw-adlaw ga biyahe mo di bla nga katabo kon kaisa nga kabaldaman ang garbage truck ti mayo lang kon may ara sang maintenance tayon nga patigayunon ang barangay. Kung kaisa kaguot man ang truck, hindi na makolektang basura kung hindi manabuyan kag magkantuan sa IPM. Action Hotline. Check taro kadugay ang ato sa nga patrol sa ato sa nga pagpanubalik standby ka mo. Kag ibalaon taman ang senaryo nga naglabot sa punto nga nagbukid naman na basura partikular sa Banago. Hindi na sa Banago. Damo ta sa reklamo nga napaton di. Nga sila yung Action Marlon. I-check namin IPM kung nara pa. Siling ko, ang IPM nga truck ara pa naman galibot. No? Ang wala ang sigurado lang away, ang ila sa nga sunata, ang lambada. Action Hotline. Sa una, di ba lambada na, may lambada gani aga pa, IPM na na. Pero subong way na. No? Ang problema kay way na sunata nga lambada, way pa sang kolekta. Action Hotline. Check naman daw gadugay bla si Kapitan Ricky Bihares kung anong sitwasyon. Pila ng ayhan kadlaw man o kung sinimana na bala nga way makolekta ng basura sa area sang Barangay Banago. Kag importante. No? Nga may kuhaan taman na sang pagpatag basi may mga rasunes man bla kung nga naglabot sa abos na nga sitwasyon. Kadumdum ka mo nagliligad nga bulan sang Nobyembre kundi ko magsala. Mayara sang gindesignar no nga officer in charge sa bahin sang Department of Public Services. Wala pa yung IPM, may DPS na kita makulod, di ba? Sakari pa ng DPS sang una, may mga kaugalingon niya nga truck ang sunod niya nagakolekta sa basura. O galing, kay nag-hire sang private nga garbage collector ang ato sa ringa sunod nga mo ng IPM subong. Pero ang DPS, aragyapon. No? Iba na unta sa OIC sang DPS nga si Maria F. Tres Puentes. Kung bala nakalapot na sa ila itulupangod, ining reklamo sang pila ka mga residente angot sa mga uncollected garbage. Sa ato nga pagpanumalik standby. Action Hotline 2006 Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Okay, tali sa nato sa mga nagabaritor sa live stream sa ato sa Facebook account, classmate Gerald Pellejo, toto Alex Toga naman, classmate Raul Bilinya, dara sa mga area sang Purok Seaside, blanada mo, no? Sa area sang Barangay Tangob. Sige, mga kabatchmate naton. Sa ato sa live stream, Ana Sinoro, good morning. Happy Thursday. Salamat, kid. Sige. O siya mong Carl Torilla, good AM, watching live from Inalbagan. Gerald Hermino, good morning. Tamiyaw on air, Nanay Mimik, kag Tatay Onyot. Solid listeners ang ARB diri sa Villasol, Bayawan City, more power. Alex Montesa, salamat gid. Homalumina, salamat si Georgia Gagasiran. Nida Dionio, salamat. Veronica Santillan Manukan, good morning.
Standby ha, dugay-dugay babalik pa kita. Standby. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na ang ihatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basi kaluyan mangita lang ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan sa ila kung madala kaya di amo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mamuna kay Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinera sa mga lata, goma, tagiban paghid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kunpugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kung ospital.
Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos ang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalagayan. Hotline 2006 WRD for Best Public Affairs Program for Radio. 33 minutos na kaligad sa tak ng alas 8 Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik kita sa ato sa ding pagpangalagad. Check na ato sa ding patrol kay saksihan gid ni Action Alvin Guava ining ginalaragway nga binukid-bukid na nga basura dira sa area sang Barangay Banago dining area gid sa Banago man, no? Check ta sa patrol. Patrol Report. Action Alvin Guava. Action Alvin, good morning, please come in. Action Marlon, ari na diri dampi sa may Felix Avenue Drive, no? Diri sa area sa Purok Tinagong Paraiso. Aha. Sa Barangay Banago. Actually, kung halin ka sa south going ka north after Taytay, Action na Marlon. Sa atubang sini, amo ni ang Purok Mahimulaton. Aha. Pero ang ululaan sang basura ari diri dampi sa Tinagong Paraiso. Then sa Ven, pabaybay sa kung pabukid ng direksyon? Pabukid nga direksyon. Okay. Kaya amo na ni Action Marlon, amo ni ang pasulod sa Tinagong Paraiso. When sa ining lugar nga nahimo karon nga ululaan sang basura Action Mar ari diri sa area sa nga Tinagong Paraiso, no? Daw nag-mini dam site gili sa? Mini dam site. Oo. Actually nakapamangkot kita kung ano ni nga lugar ni o kung ining ginaulaan karon sa basura. Hindi dati gali ni siya Action Marlon nga barangay outpost. Barangay outpost piling iya sang barangay na himo karon nga ululaan sa basura. Kay ginaginalantaw ko may aragari diriya nga kalug. So ang problema in kaso yun man, magdamo ang basura, lalaptabi ng mga basura, at ako ang tendency na masupon ba na ang mga kanal? Tunaan naman sa baha eh? Correct, sakto na aksyon na mga no? Actually, ambot kong ang mga tao, kagang ari diriya, mga panimalay, tupad dyan sini, lakton talang aksyon mo doon, sa may sulo diri, kay tupad diri sa basurahan, may mga panimalay. Ambot kung makasarang man sila sa baho sang basura kay mapatyagan mo. Sir, kamusta sir? Ang baho sang basura mapatyagan niyo dire? Ano batyagan niya sa pinagdiri pakagtungangin sa mon? Mapatyagan niya? Oo. I don't know kung adlaw-adlaw gadto diri ang IPM o tumalagsahon sa isa ka semana. Kumusta ako tay basura sa inyo sir? Kada adlaw-adlaw ka kadto ding basura alas 12 sing abdi ka pangwadi sila titano na kay katunga lang makarga nila kay buta naman ang ila dump truck iwan sila mahimo kay buta ng dump truck na katunga na lang makuha ang katunga bilin gidya
So, kutsing ganon, sir, halos kada gabi, gahakot ang IPM. Hindi sila halin, diriya sa may area sa langis. Aliya sang kon banago na, dira sila halin sa langis, may unod na buta na, may tunga na ng ila, tika tunga na lang makwadi. Hindi maubos isa ko ang basura mo. Sa kadamuon sang basura, wala, hindi maubos. Sir, ano mga purok nga nagaula sa basura dira sa may bangga, sa may area sa Paraiso? At yung mga purok Paraiso, kagang iban, sa iban mo nga purok, dili may ginadrop, sa dropping area na din mo. Oo, may ginadrop. Pero sir, boy nagamasakit ang inyong mga tupad balay day? Ibang ka masakit man ang mga gulang-gulang na yun, siyempre mabaho mo. Ang langaw yan. Yung langaw, damo-langaw, siyempre kay basurahan na damo kaya langaw yung sirya. Oo, nakitaan ko, sir, ang iba niya, ula nila, plastic na lang, isa gani, may nakitaan ko ito kagina, gina-abrihan pa itong mga sako, bala, Binabubo. Puti ginabubo na nilang ladang sako, ginabubo na papa ng kalakal, bubo ng sako, ang sako kuwaon man na nila, kalakal kuwaon man nila. O, hindi laptang basura, ito aras sako, ibubo pa nila mo. Sir, I don't know kung ang inyo nga nahimo nga ululaan sa basura, I don't know kung may iban pa diri sa lugar sa Banago nga ginahimo na gidya ulaan man sa basura. May ara di sa lapit sa barangay, huwag ni ara da, lapit da sa may basurahan man ang tapos ginakuha man pagkagabi. Oo. So kung jotay lang, ubos pero kung damo, hindi ko dyan maubos. Kung bota na yung dump truck na isang IPM, siyempre hindi ko dyan maurot pa. About weekend, sir, magkapanghakot man sila during the weekend? So muna isa Sabado sang alas 12 ng gabi na, pagpangwa nila. Kaya mo na di alas 12 ng gabi, ginapan nila sa palan lang, ang nila pala, Ragustros na daw. Nga ba sir? Ako si Alexander Bichis, Senior. Si Alex Biches Senior na Ben, magkunta sa kung sang saan o pa na nag-umpisa nga nagtumpok-tupok ang basura? Sir, saan o pa na nag-umpisa ang pagtumpok sa basura? Kung naguba na niyang outpost niyo, kung naguba na yung outpost, rin na ginatumpok. Oo. Dira na ginatumpok, pero ginagtanigtan na sa sako, tuig na Oo. Sinigtan ng mga sako, kay i-drop da mo. Ano na kay ginahubad man ng sako, kay bubo kay kuwaon sako, kuwaon lakal. Wala mahimo yung mga wala mahimo yung barangay, kay hindi mo lang kitang sinong kabubo da mo. Problema tagid ni ang kung kaisa hindi gid maubos ang IPM ang paghakot sa basura sa inyong lugar. Pag ang problema pag iyang nagapangwa sa basura, ang nagapangwa sa kalakal, ito napamubo lang nga diyan. Mo nang problema. Aksyon na Marlon, si Sir Alex, no? Amo ni ang sitwasyon na diri Gakolekta magali event ang IPM ugaling kay ang barangay Banago gakatabuan gid siguro nga pag-abot sang truck da halos puno na. Oo, sakto to. One half na lang kung katunga na lang. So sa pa, kung ato sa punta ang basura, manimaho na lang tudo O kag madasok na gid madugang-dugangan na naman. Amo na aksyon na Marlon Matabo diri sa area sa barangay Banago. Mas mayo guro Vin i-request sa kuan pangabayo ng IPM nga kung pwede pagkantuan da sang isa ka truck nga empty bla way paunod bla. Hindi ko mapatingin na masipot So actually kung empty ni isa ka empty ubos gid niya Marlon. Isa ka empty truck sang IPM ubos gid ni. I-check naman, Action Marlon, try ko maka-istorya man kay punong barangay Mijares. Ara na sa? I-try ta, kay lapit naman ta sa barangay Holman. Sige. Base maka-istorya man kita kay Kapitan Mijares as to ano pagit ang course of action niya. Ang sining kay actually hindi lang diri sa area sa Tinagong Paraiso kundi man pa nga mga purok tong balbala ni sir nga may ara sa halin sa langis makatuman sa iban nga lugar diri sa area sa barangay Banago nga ginahimo man nga ginatumpukan man at ubang gani ko na sa barangay hall lapit sa barangay hall may ara pa mga nahimo na ululaan man sa basura. So I don't know, check ta kung bala may ara man yang garbage truck ang barangay para matagaan solusyon ni. Sige, Ventay, may ginakay pagbalik nimo base ko naraman ta si Kapitan Mijares kay nag-message sa aton de. May ideya naman to siya. Pero kung ara naman na sa Vin, iulayhon na lang, balikan ta lang ka.
Roger on that action, Marlon. So, rekta diri sa area sang Purok Tinagong Paraiso with action na ni Kiraw. Ako naman si Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Hotline 2006 Golden Dome awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa live stream, mga mensahe anay ho. Okay. Sir Philip Anosagay, good morning, good morning. Salamat gid. Ara si Inday Blaza, thank you. Action Marlon, ano? Ara ba si Ana Senoro Rochelle Fulgencio Susana. Good morning, good morning. Thank you. Sige, sige. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Show Hotline 2006 Golden Dome awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pabalik kita sa ato sa pangalagad 45 minutos na kaligad sa tak ng alas 8 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Balikan tayo sa Aksyon na Alvin Guava kay lapit pa lang ang Barangay Hall. Dara sa area niya, padulungan niya nga may nagatinumpok na basura. Kag kung basihan itong palayag na bago lamang sa na-interview na Aksyon na Alvin, pati kaniko dara sa area sang lapit or sagwa or nanong plastada sa area sang Barangay Hall, may portion manda, no? Nga gina bilinan man sang mga basura sang pila ka mga residente. Action Alvin?
Yes, action na Marlon. No? Ginaulat na lang natin ang pag-abot sang punong barangay, sang barangay Banago because may ginkatuan importante si Kapitan pero daming na no si Kapitan Miharis pa si dugay-dugay action Marlon makakuha man kita sang reaksyon nagikan man of course kay Kapitan Miharis and as to sa iya sini nga mga plano ang sining problema hinakatay basura diri sa area sang barangay Banago action na Marlon. Magluwas sa barangay Banago aksyon na Alvin sa paggalibot ninyo. Maiban pa ka mga lugar nga nasiplatan nga mayara sang amat-amat pagtumpok pa sa basura. May nakitaan kami kagina pero amat-amat pa lang pagtumpok so may taytay bala ayon sa barangay 1. Oo, dara na sa baba sa taytay man nila ginabutang pero may amat-amat pa lang tumpok action na Marlon. No? So makitan taman i-check ta kagalibuton taman ang area kay kasami action Marlon isa sa mga amo nga problema ino katay basura. Kundi ko mag-asala sa area sa barangay 3 sa may dalan sang Diaz Aquino Drive. Sigurado ko damo naman ibas. I-check tani ka na Marlon. And then mayo action Alvin sa mga bisita dari sa Bacolod mo. Kung Bacolod noon lang ya, tinaway naman siguro nag-react doon di naman pag-o sa panalukan sa Bacolod noon. Pero kung bisita ka, mangkot gidayak gulingon mo, when sila garbage collector de? Muna bla? Tapos ang pagpuli nila sa ila sa nga lugar, masugid sila to, ay, Bacolod to. Damo basura to. Tudi mayo, no? Oo, ang lain lang basin bala maislan ang Wow Bacolod o kon the City of Smile. Maislan. The City of Smile. Tiyan mo gina sa ulihi Sang naglaligag nga magtanuig daw daw lapit-lapit na magamo na mo. Isa bang nagbalik naman, no? Oo. Gani man. And may action na Marlon tinguan tagit makakuha reaksyon nagikan sa punong barangay diri sa area sa barangay Banago. Kay check naman of course ang wala may regular sila nga garbage truck kay ang madumduman ko sa muna iban nga mga barangay may ara mga garbage truck action Marlon mo. Paghakot bala sa mga basura and i-check tayo kay kadako daan sa barangay di sa barangay Banago kadako daan nga barangay dapat may araman silang garbage truck as requirement siguro para kita paano yan mas mangimatindo man ang ila sini nga barangay. Pero sa amon nga barangay bla pinalanggo ko barangay to sa tangob to may garbage truck to ya. May ara gali ka mo to? Oo, may ara. Munang daw ditan ang pagkolekta sa basura. May normal gin man nga may ara sang hindi dayon na pick up la. Pero at least wag ka dugayan bla. Gani man. Kung mo na yung volume sang pumuluyo sa isa ka barangay, di kada tagbalay may mga basura na. Ang problema ang paghaboy sang basura kung way kagidya saktong material facility bala kundi ginabutang na mga kuanda amo na namang problem. Ara ka sa area sa Barangay Hall ged sa Barangay Banago. Yes, ara na kita sagwa sa Barangay Hall. Nakita ka nasibratang mo naging mono sa gin-interview mo bago lang nga may ara amada portion nga daw dara man gina tipo na basura. Naging lang taon man nato action Marlon along the road wala kita sa may nakitan pero possible sa sudod ang ginamin niya kung kay ari mismo sa atubang sa barangay hall wala sang nakita kita no wala kita sa may nakitan nga basura gidya this bagay daw mahuya man tumakon mo na atubang barangay hall butangan basura sige amo ning sitwasyon na diri action Mar with action na Nani Kiraw ini action Alvin Graba una sa balita una sa action action hotline. Sige lang kay sa to sa nga pagpanumalik check ta naman ang OIC sa DPS bla OIC sang Department of Public Services kay kumano man nagligad nga Nobyembre si Bacolod City Mayor Albi Benitez may gindesignar no si Maria Faye Tres Puentes bilang bag-ong officer in charge no sang DPS. Di basta magsiling kita nga ni DPS hindi bala may obligasyon kon basura ang hamalan no. Pero iba noon nato na be kon di naman laban siguro ang IPM na paidalom sa DPS no kag kun amo gid man ning plastada ano ba lang pwede din nga mahimo sang IPM paagi sa DPS
para nga maktuhan ang reklamo sang pila ka mga pumuluyo. Angot sa mga o bisa silingon naton ginakolektagin man pero hindi tanan, no? Maubos kolekta bangod puno permi ang garbage truck. Action Hotline. Di kon magpuno but silingon naman kulang ang kadabuon sang garbage truck, no, sang IPM sa pagkolekta sa mga basura sa kabarangayan sa Bacolod. Di kon maduruban naton nga isa sang gintutukan diri sang DPS pagi sa OIC. Nga si Tres Pontes, siya sa nga pag-uyat bilang OIC sa DPS. Solid Waste Management, no? Street Cleaning Services. Kag information, kag education campaign sa kada barangay. Mayaw manik kay tiginupisahan ng clearing operation sa pila ka mga dalan naton diri sa Bacolod. Merkado sang Libertad ho. Damo sang mas damo sa nagdayaw. O kung may ara sang reklamo di malikawan, mareklamo gani ang apektado nga negosyante o kung nagplastar sa tulong tapangko dira sa Libertad. Pero dugay ng kuntani ning lokal nga kasuguan naton mo. Ordinansa lagi na tuwag diri sa Bacolod. Nga dapat ang dalan ang maagi tawo dalan. Hindi kay plastaran sang mga baligya. Libertad pala na. Why pa na Burgos kag Central Market o downtown area? Action Hotline. Kag gadamo sa nga pabangkot kung mahimo ni sa Libertad Public Market nga dalan, nga matinluan, nga pwede ba na yan himoon sa idalom na sa mga kabarangayan? Pwede no? Why sang rason nga hindi ni pag himuon man sa mga kabarangayan. Kay existing Japon ang ato sining road clearing operation sang DILG bisan pa hambalon naton nga way sa panibag-ong direktiba ang ato sining presidente. Pwede gapon depende sa nagatindog nga opisyal naton sa kabarangayan o konsular kung banwaban. Action Hotline. Sige, sa ato sining pagpanumalik kantat siyempobla kay ibalon tagidi kung ano ang pwede na rin mahimo sa IPM sa mga uncollected garbage sa syudad sa Bacolod. Action Hotline 2006 1 for Best Public Affairs Program for Radio. Okay, acknowledge na ito sa mga nag-monitor sa live stream. Sige. Si Deblaza, good morning. Keep safe, Action Marlon, always. God bless you and your family. Okay, from Ana Zinoro. Rochelle Fulgencio Susana. Vanessa Mayo, happy midweek Wednesday night. Here, Action Marlon. Great lang ko sa kay Sisi Ko Bisis Alvarez dara sa Auckland, New Zealand. Kagato alay, nieces and the nephews. Thank you, Gid. Action Marlon. Namian man ko sa imo ati mati bala legit. Monitor dari sa snowy, icy Rochester, Minnesota, USA. Puwerte ang snow na no, pero tiktog daw na no. Arama si Veronica Santillan Manukan dari Sandomano, Action Marlon, damo man dari basura. Wala man kuha nila halin panagligad. Handomanan. Ilista tayo na Handomanan. Dali kita. Kay Handomanan. Okay. Ang kotonta niya kung anong rason na. Okay. Si Handomanan, nagligad pa ko no. Wala na kuha nila nagligad pa. O sige. Si Toto Reynold ho. Toto Reynold Diosana. Good morning da, Toto Reynold. Sige. Standby ka mo, balik tayo dugay. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops, big ka sure.
Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman. Hotline 2006 WRD for Best Public Affairs Program for Radio. 58 minutos na kaligad sa tak ng alas 8 aksyon Radio Philippine Standard Time. Pabalik kita sa ato sa nga pangalagad. This time, hibalonta kon ano ang rason nga daw nagbalik ining problema sa Bacolod nga delayed nga pagkolekta sang basura. Importante niya kay kundi una to banago ato sa digin papadulungan sa patrol. Subang may nagpalabot naman dari barangay Handumanan, tamo makunos ang area to nga way mamakolekta nga basura. Mas maayo kun ang barangay may ara sang kaugalingon nga garbage truck, no? But hindi bot sa lingon kung may kaugalingon nga garbage truck ang barangay, hindi na pagkolektahon sang IPM ang mga basura da sa pabuluyo. Nga abutan tabi dako nga barangay. Banago, Handumanan, dalagko nga barangay ni kung may ara sila sang garbage truck. Di niya masarangan nga isa lang ka garbage truck ang makolekta. Kinalanda sang bulig sang IPM. Action Hotline! Hindi bala? Bastante payhan ang garbage truck sang IPM, Bong. Parang at least may baluan ta bala kung nanugid ang natabo nga nagbalik ini nga sa isang problema. Online sa hotline. Online sa hotline. Kapon nato ng OIC sang DPS, Department of Public Services, si Ma'am Maria Fe Tres Fuentes. Ma'am Tres Fuentes, good morning. Si Action Marlon na. Action Marlon, good morning. Maayong aga. Yes, salamat gid ma'am sa time ginatag diri sa Action Radio Bacolod. Rima may pilaman kaadlaw, ma'am daw damo naman nagpalabot sang reklamo may angot sa mga wala makolekta nga basura sa pila ka barangay. Dumduman ko ma'am, nagligad nga Nobyembre, may nagluntad man to nga problema angot sa ginatawag nga backlog sa garbage collection sa various barangays. Delayed ang pagkolekta pero ato ya ma'am may rason to ya kay dito ya mayong kondisyon sandalan pagkadto dito sa may sanitary landfill. No, sa Barangay Filisa. Pero na-resolbar to galayon kay nakay umanandalan. Subong daw damo naman sang complaint, ma'am, isa dari sa Barangay Banago, subong may nagpalapot dari Barangay Collection. So, di ba kita makahambal nga hindi gid makolekta, pero may na-experiencehan kita subong nga delayed of collection. Una, Action Marlon, may ara kita
nag-agi ang holiday sa syudad sang Bacolod, December 24, 25. Halin sang December 24 hasta January, I think January 1. Kung na-notice naton diri sa syudad sa Bacolod, grabe gid ang influx sang tawo. Grabe man ang volume of garbage nga na-generate naton. Just this month alone, Action Marlon, ang total volume of garbage nga na-generate naton is 53,000 cubic meters, no? December. 53,147 cubic meters to be exact. Kag ang most of the or bulk sang basura is natabo between December 24 to January 1. So may pagkadamo gid kita basura kag ang volume of garbage concentrated sa mga commercial areas ta. So ang aton instruction sa aton nga IPM nga i-prioritize anay ang collection sang mga markets kay gabukid gidya mo pagkaaga grabe ang mga basura. So amo na nga may na-experience nga delay of collection. Second, Action Marlon, wala ko ni ma-cite sa pila ko mga previous interview kay subong lang ko naka-istorya sa IPM. I mean ang communication namon with IPM of course every day, every minute, every hour tungod sa mga reklamo nga gina-relay man namon sa ila. We realize nga may ara kita gali sang extension of contract sang aton IPM nga 4 months. Pag amo man na ang ila renewal man sang ilang nga mga paleros and drivers. Pagtabaton nila sang aton nga ratification sang sangguni ang palunsod sang extension of contract for 4 months, amo man na nga gin-renew man nila ang mga contracts sang ila drivers and paleros, no? So daw may ara kita jutay nga subong ko na insindihan nga may jutay man sila gali nga problema ni IPM tungod nga kinanglan man nila nga i-renew ang mga kontrata sa ilang mga empleyado. So once hindi pa nila mapermahan ang mga kontrata man sa ilang mga empleyado, do medyo delay man. But not all may ara lang kita, may pila lang sila ka mga drivers and paleros nga amo inang sitwasyon. So isa na sa mga ginsight nila nga reason sa akon nga ang may jutay kita nga delay subong. But they promise today until tomorrow and until Saturday that they will collect all backlogs, no? Kay tungod nga full swing na subong ang renewed contract man sa ilang mga paleros and drivers. So amo na ang gin-promise nila kag amo na ang rason nga isa sa mga rason na ginhambal nila sa akon nga medyo may pagka-delay. In fact, by January 1 kay nag-end ang ila contract mo sang December 31 and then we extended their contract beginning January 1. Nag-release sila dayon sang hiring of additional paleros and drivers. Okay, ma'am, sabahin sa mga units sang garbage trucks sang IPM, wala bastante man ni ma'am. Mga pilagid ka trips kada adlaw man ang ginapatikayon nila man. Actually, as to the number of trips every day, may ara kita diri data as to the number of trips. The range kita 80 to 90 ang aton nga average trip nga gakalambot sa dam site. Okay. So, kung may in terms of number of trucks nga nagakadto sa dam site, ga-average sila 47 to 53 trucks. Units. Ang iban ini sa ila naga-double trip, especially ang mga gagmay nga mga dump trucks, naga-doble ni siya sang hakot sang basura. Yes, sir. Okay. So, ining nagpalabot diri sang reklamo labi ni sa mga dalagko nga mga kabaranggayan na Ma'am Maria Fe, lauman nila nga sa sunod nga adlaw, mamat-amat gid ka maubos gid kolektang basura nila na. Yes, sir. Because amo nang commitment ni IPM kad ang aton nga garbage monitoring team sa DPS, may ara man kita nga ginapalibot almost every day. Kag may real time kita nga kuha ng mga picture sa mga uncollected garbage diri sa syudad sang Bacolod, wala labot sina Action Marlon, may ara kita 61 barangay captains nga ara sa aton group chat diri sa DPS nga ang ilang nga mga complaints direkta gid na iya paabot sa amon, no?
So ang mga barangay kapitan may ara kami group chat nga amo na ang amon nga real time nga way of communication para mabal-an namon ang ilang nga mga problema nga wala mahakot nga basura. Action Marlon, ang mga complaints subong nga ginabato naton usually halin sang nagliligad pa ni nga mga problema nga gina-address naton. Amo ni siya ang mga areas nga ginakolektahan man sila sang basura. However, there are kalye, there are may mga specific nga mga kalye or mga households nga hindi malambutan sang truck tungod puno na. No, do amo na ang usual gid namon nga complaint. And then kung kaisa ining dump truck nga puno magkadto sa dump site, wala na mabalik sila the following hindi na nila mabalikan bala dayon. So amo na siya ang reklamo, mabalik sila sa ilang next nga schedule. Ang kakatabo hindi naman nila mauna atong mga area nga wala nila makumpleto. For example, ang schedule nila is Tuesdays and Thursday. So nag-strike sila dito Tuesday sa inabilog nga subdivision, may ara na isa ka kalye or let's say pila ka household nga hindi na nalalambot. To nalikawan. Probably may mga rason man kung kaisa ang ina nga balay wala tawo. So syempre malikawan man na kay during the routing or paglibot sirado ang gate or whatever, so hindi man ma-collect. So the next time Thursday mabalik naman sila for the second week schedule. Ang kakatabo wala naman to sila mauna. Balik man to sila gyapon sa daan nga ruta. So amo na permi ang gina-emphasize naton sa IPM sa ilang mga paleros nga kung diin ka mo nag-stop sang last nyo nga schedule, you have to prioritize it the following schedule. Para nga, nagaka-accumulate man na ang ilang nga basura dito. So that is the usual gid namon nga reklamo, the reaction Marlon nga kakabaton. Delayed, kag ang isa pa is ining erratic, balay ng inconsistent nga scheduling sang ITM, which we are about to address with the extension of the contract with the mandate of Mayor Albi Benitez that we have to systematize the garbage collection system and we have to implement the zonal collection system para mabalaan gid naton kag hindi bala makapinagusto ang aton residente kung ano oras lang sila ya mag-set out ng ila garbage. Correct. We have to also ano na panawag sina implement some kind of strict nga disiplina sa aton mga household. Hindi pwede everyday mapagwa kamo ya basura because twice a week malang kamo ginakadtuan sa aton basurero. Second, gina-appeal naman sa aton nga mga residente sa mga household, do not allow nga ang inyo basura ipadala nyo sa mga unauthorized garbage collectors. Kay kabalugid kamuya ining mga unauthorized garbage collectors hindi niya ka-afford magdala sang inyo basura sa landfill. So that ang ilan niya basura nga kolektahon sa inyo panimalay dalon gininilaya sa mga bakante nga lote nga amo naman na ang tunaan nga ang aton syudad mahigko. So di bala kay ang aton nga mga bakante nga lote kung gabi hala dito nila idamp ang ilang mga basura halina sa mga households. So with that, gadamo ang aton nga problema sa basura. So ang akon appeal is this, if you let us also nang jutay man nga pagpasensya, jutay man nga pag conscious bala kita Action Marlon, ang aton basura ipadala lang naton sa authorized garbage collectors. Yes, may mga problema kita sa delayed. Pero maabot ginada sila sa inyo, I don't think nga hindi sila mag-kolekta sang basura. Kolektahon gina nila. Kung galing nagaka-stock ang aton nga basurero man, sang hagi sunod sining mga illegal dumping areas diri sa syudad sang Bacolod. Do you know nga ang delayed of collection sining mga wala maputos nga basura, galinapta lang. It will take hours for our garbage collectors to collect. No, ang rason halina sa mga households nga gina-allow man nila ipadala ang ilaya basura. So we have to act on this responsibly. Ang pag-manage ng basura sa syudad, this is a very very long time nga problema, a very
tedious nga trabaho on the part of the city. We need everyone's cooperation. So kabay pa Ma'am Maria Fe nga maamat-amat ni adresa. Ini nga problema kag mga complaints ang pila ka mga residente. Ma'am, isingit ko lang sa inyo sa DPS sa bahin sang clearing operations bala. Nagligad ko di may pagpanghawan sa mga illegal structures sa Libertad. Surod siguro ba sa iba ng mga merkado dari sa Bacolod, may papel o kung nagabulig man dari ma'am ang DPS, no? Na dula si Ma'am Marefe? Action Hotline! Sige ya. So at least na sabat ang pila ka mga question ka para mangkutano, no? Sa mga residente nga napalabot sa reklamo nila, there is Action Radio Bacolod. Action Oliver, okay na. Na si Ma'am Marefe? Yes, hello. Yes, sensya kay nadula kita. Isingit ko lang sabayan sa inyo sa DPS, may clearing operations, nagligad, papaghawan sa mga illegal structures sa Libertad, sa ibang guro mga merkado, umamanang paghimuon, may papel o kung nagabulig man dari Ma'am Marafi ang DPS, no? Actually, sa clearing operations, obra sa aton City Legal Office sa Action Marlon. Sige. Ma'am Mariafeth, salamat gid sa time kag sa paghatag sa information diri sa Action Radio Bacolod. Kabay pa no nga hatagan isang pagtabod ang tanang mga complaints. Ma'am Mariafeth, salamat gid. Thank you Action Marlon and good morning. Action Hotline! 12 minutos nakaligad sa tak ng alas 9 Action Radio, Philippine Standard Time. Action Hotline 2006 WRD for Best Public Affairs Program for Radio. Champion Superpower. Sa live stream, salamat kid Sakay. Okay. Sige, Dria, basi tapos ng ila obligasyon matapos nga maba to ng sobre nga puti nalikan nga December, sir. Okay. Sige. May may delayed giman may delayed giman kay ginrin yung kontrata nila mo, no? Ricky Calves, okay. Ricky Calvez, Good AM, Rolex, Arojo, Bolandres, Magdasal, Pipito, Sueno, Family Sikatuna Elementary School, Isabela Nagamonitor. Sige. Vanessa Mayo, shout out to Jinky Dialagdon and Miss Georgia Gagasiran. Martin Aliling, good morning. Veronica Santillan, ginahaboy na nila kayo wala niyo ginakuha ang basura. Halin December. Okay. Yara man ko may commitment ang IPM ba, no? May pasalig sila sa DPS nga subong January tinguan nila nga makuha gid tanan. Makolekta tanan kabay pa. Ay nasungad na balikan tanan sila. Thank you. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2-3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact.
Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kagiban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sang mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod Sila nga may 24 ka mga kaso sang election overspending. Kamudlay di pamatud-an ang election overspending ang ginatuwag mo. Tiambal sang Comelec 1024 ka mga kaso sang election overspending halin 2010 kag 2013. Angot ni sa 2010 kag 2013 nga national kag local elections ginbasura sang Commission on Elections. Action Hotline! Sa lambot sa lingon basta ginabasura ang petisyon mo, pigaw ang ebidensya. Nga gipresentar agad pamatud-an ang akusasyon. Tiyan mo nang ginasiling ko nga ang election overspending kamudlay pamatud-an bisan pagani mayara sang video o kon litrato nga nakuha kung kisa gaka-dismiss yung kaso o kung reklamo. No. Only in the Philippines na mag-aksyon. Di may rolling nga ginisyo ang Comelec nga nagabasura sa 437 ka mga akusasyon angot sa overspending sa 2010. Ini sa 2010 nga nasunod ang local election 437 ka mga akusasyon. Pero may ara 467 ka mga reklamo. Angot naman sa 2013 nga national kag local election ang pending pa para sa preliminary examination kag resolution lantawan nyo ba no? 2013 subong 2023 na kita pila katuig pulo katuig way pabdesisyonano Action Hotline. Muning balingkag kung kisanga sa Stimag is Pilipinas mo kung sa mga humay pa gaka-ok-okan na rin no? Sa tabungos bla pulo katuig way pabdesisyonan Action Hotline. May 47 man ka mga overspending cases sa 2013 national kag local elections. May pending application for reconsideration kag 51 ka mga overspending cases sa 2010 national kag local election ang natigayon na nga marisolbar no. May isa pa kabalita diyo ang sa eleksyon no? Kag halin sa Comelec man nga balita halin kay Comelec Chair George Garcia. Nagsiling siya kati naglaom siya nga ang Korte Suprema, ang Supreme Court, makapagawa na sa desisyon subong nga bulan sa Enero. Angot din sa petisyon sa isa ka election lawyer, agod inalify. Ti magnalify ko sa mga Tagalog pa ipawalang bisa, ibasura. Ang kasuguan nga nagapaisol sa barangay kag SK nga eleksyon. Action Hotline. Kung ako maglantaw why nagid man siguro sang rason nga hindi pagdayon ng eleksyon sa barangay kag SK subong nga 2023 o galing kaya ang petition diri sa election lawyer nga kung pwede mapatulo temprano ni hindi na pagulaton yang bulan sang October 2023. Action Hotline. Ang siling de Garcia ang Comelec magapadayon sa gihapon sang ila sa nga preparasyon normal na kay mo ng obligasyon sang Comelec mo no? Samtang wala pa sang final nga desisyon ma-preparar gina sila sa election regardless sa anumang nga desisyon sang pinakamataas nga korte. Ang ginapaabot doon ni Garcia
nga dapat kunta ni antes matapos ang subong nga bulan sa Enero ho, makadesisyon na ang Korte Suprema. Kabalo man siguro ang Korte Suprema. Nga kung panawigon pagid nila ni ang paggawa sa desisyon, basi kung may lain na nga epekto sa ulihin eh. Amo gid man ning dapat basta may ginahulat nga desisyon ng anuman nga korte nga dapat magpagwa sa desisyon, dapat gid nga kung sa aton pa ba na pipion nga baga bla, no? Pipion ta nga baga dira sa taga Supreme Court. Dapat kwanta sa aton sa istorya uliton ta ba na? No? Kay basi kung hindi ta sila pagmunuhon, kasi kung madugayan, na ang purpose ang pagpipi ta sa ila, pag-ulit ta sa ila, para mapadasig man na desisyon kung bala ma-eleksyon gina kung wala. Kung niya may eleksyon na rin. Action Hotline! Ang ginastoryahan na lang diri, kada ginadesisyonan di, kung bala October gid o kung mas temprano pa sa October. O kaya ang pag-imprinta sa maluta ho. Target na nga matapos, makompleto sa katapusan nga bahin sa Enero ni. Te kung ma-imprinta na kag sa ulihi mahambal naman ang pinagkabatas sa korte, nga hindi sa October, iba naman nga bulan pati kayo nun. Ano abingwa si man? No? Why ta ka balaw kon October gid o kon mas temprano pa sa October. Kaya ko maglantaw di October niya na desisyon na gid kay banti. Majority sa mamamalidha naton, labi na si Presidente Marcos, naka-decide na October 2023 kaya ugaling kaya di ba ni pwede mabaliwala in petition sa isa ka election lawyer. Action Hotline! Diba ang naman nato ng ang mga petisyon ngagin file sa election lawyer, ang election lawyer ginatumod dari si Romulo Macalintal, no? Nagadoso agad dunaon kung tani yan to mga pasulundan na lang nagpaiwan sa barangay ang SK nga piniliay. October nagligad nga 2022, gin-file ni nga petisyon ni Macalintal sa bahin sang Korte Suprema. Para nga pangabayon nga kung pwede mag-issue bla sang TRO, sang Temporary Restraining Order kontra sa Akta Republika number 11935. Amo ning kasuguan nga nagapostpone sa sining barangay kag SK nga eleksyon. So, simple ba lang kung taning bot sa lingon diri ka gusto ni Macalintal, dapat may eleksyon ng ginpatigayon naglaligad pagtani kag ani way naging halab la ka paisol postpone hasta nga nalabutan na lang nga si Presidente Marcos nagperma na gid sa kasuguan nga nagatalana iya sang barangay kag SK nga piniliay sa October 10, 2023. Action Hotline! Yang gusto ni Macalintal din nga ang eleksyon dapat pati kayo noon May 2023. Tekon May damo naman yung parik-parik mo. Pero sabi, paboran sa Korte Suprema, abay nga May 2023, paboran abay sa Supreme Court ang petisyon ni Macalintal ni, nga May 2023, ba subol-subol ba? January, February, March, April, May. 5 lang or 4 ka bulan masubra lang ang preparation sa mga gusto magkapili sa barangay nga pinilay. Action Hotline! Imbes ka October 2023. Ang rason ni Macalintal ti ibalaan ta naman. No? Kay kundi mayara kita sang konstitusyon dari sa Pilipinas. Ang konstitusyon sa Pilipinas waay nagagrant sa Kongreso sang poder bot silingod ang konstitusyon waay nagahatag sang poder o kon gahom sa Kongreso para nga i-postpone o kon palawigon ang termino o kon term of office sang barangay officials. Action Hotline! Di magsiling kita Kongreso ano gani ang mga nagabugos damong atos sa mga kongresista nga mga senadore ang tawag sa ila sa sulit-sulit kag permeya mga mamalidha kung sa English pa mga lawmakers asla. Lantawan nyo bala ang katabo kung basihan kag padalban gid naton ang panindugan sa election lawyer nga si Macalintal. Ang gwa siya nga daw, nagmatumato yung Kongreso dihon sang kasuguan nga nagapaisol sang barangay SK election. Bisan pa nga ang konstitusyon
Why naghatag sila sa poder ngay mo ni? Action Hotline! Yan mo siningon. Ha? Ang mga law, ang pila ka mga lawmakers nga ton, di mo man ang law breakers. Action Hotline! No? They are lawmakers, yet they took the law into their own hands. Muna sa, mangkot na. Nakabay pa nga sa pagsunod sa rin 2023, matadlong naguntani ning tiko nga sistema tas Pilipinas. Isipon ta, ang ulihing nga barangay kag SK nga piniliay, May 14, 2018, kung basihan tang Republic Act 11462, nakamandato na nga ang synchronized barangay kag SK election should be held every Monday of December and every 3 years. Dapat kada 3 ka tuig ba eleksyon, pero ano natabo? Ginduso agod ipaisol. Di ko ni-postpone. Action Hotline! 927 Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Action Radio! Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng program. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Gumagya ka na klase sa matay! Gumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay iso hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya.
Hi, Danay. Hi. Ano yung gusto ko? Gusto pila pa sila tanan? Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko, hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw, maprofessional man ka mo, kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Di pa hita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Nagkurog-kurog. Idala namon sa police station. Nagkurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gidya. Kaya ang amon nga magulang pwede kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kigindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gidi lalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naguti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kun makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela nang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo ko sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Di isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig gid nyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sine kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Parade sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag gabay nga ang pagpakamayo sang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga WRD for Best Public Affairs Program for Radio. December 5, 2023 nga edisyon sang Aksyon Hotline Webes. Magtakop temporaryo. Sa ngalan sang regular nga anchorman Aksyon Art Hopon, ako naman Aksyon Marlon Hinovaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!